Tatlo ka mga kahoy sa syudad sang Iloilo ang nagkalatumba kahapon nga adlaw. Bangod o kon sang Hulyo 9, bangod sang mabaskog nga huyop sang hangin dala sang enhanced southwest monsoon o kon habagat. Sa report sang Iloilo City Emergency Operations Center, nahamtang ini nga mga kahoy sa barangay Santa Rosa, Tagbaka, kag sa barangay Dungon A sa Haro, kag sa barangay North Baluarte sa Molo. Sa barangay Dungon A, isa ka auto ang nadalasa sang natumbahan sang kahoy. Sa interview sang Bombo Radio kay punong barangay Genoveva Cabulong, iyagin pahayag nga wala man sang nasamaran sa mga insidente. Wala man napuruhan gid ang salakyan bangod nagsangat ang mga sanga sa kable sang kuryente antes natumba ang kahoy. Napatigayon naman ang clearing operation amuman ang sa duwa ka separado nga barangay. Nagapangamuyo pa kami nga wala naman si may matabo gid kag maayo lang kay wala man si may tawo ang salakyan kag wala man sing tawo nga naigo diri sa subong ining disaster sa ulan kag ang hangin. Nagalibot gid ko kay nga balaan ko diri sa amon nagligad ng kating na ako kakahoy halin dito sa may patio ginpang tapas na to namo. Pangkat lang namon ang mga sanga-sanga sang kahoy kay tian diri sa dungon damo pa sa mga inugkat gani namon galing kay tungod nag-ulan. So nadlok man ko nga magpautod gid sa mangod ko kay basi bala makuryente awra man ko. Nabatian ang nangin kabahin sang pahayag ni punong barangay Genoveva Cabulong.